Linya sa kuryente nga masami nagakautod. Abaw, ginareklamo sa mga residente sa barangay. Yaring ato balita ang gintutukan. Sang damlag lang, napuhag ang pamilya ni Jet bangod hinaling nga nautod ang linya sa Seneco kag nagtabog sa ila mismo og saran. Ato kay ulan-ulan ba to nagbugto na sa. Gin kwalan to sa liga sang enforcer to papahiga kay may na tumba man ang akawot. Sa bungaga, nabtan sa news team nga nagamatumato mga residente ideya sa live wire nga liwat nga nautod. Ari lang siro, aring load yaw. Ang dito sa niya wala na. Ari lang niya may load kadto diyo. Ginareklamo sa mga taga Barangay 4 Dalan Corner Aguinaldo ang mga madabo nga tanom kag kahoy. Sa linya sa magkaiping Andres Bonifacio Elementary School 1 kag 2, madugay na nga panawagan ang pruning ilabina alagyan sa kabataan ang kilidalan. Dapat ang Seneco gini siya ang accredited nga maprone. Kiti ari ang wire. Makita sa Guyasini ang kabalaka sa posible halit nga dala sang live wire. Bali ang kuryente no to diya siging kalayo. Ti karon kay pagtamuha ko sa bintana, ang nakita ko lapit sa may station 2 sa mga motor, motorcycle nga na impound da, mga tricycle. Kuha ko ang fire extinguisher. Tiala si Sir naglagan ko. Insigida, nga gitawag sa Seneco ang natabo kag nagpasalig nga gilayon padalan sang response unit ang reklamo sa barangay. Panawagan sang pumuluyo, aktuhan ang ila reklamo antes pa may mautas ang kabuhi bangod sa live wire nga nagkakautod. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.